Kag sa number 1, hindi magnubo sa 23 ka mga pamalay ang gintupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad sa Purok Lampirong, Barangay 2 sa siyudad sang Bacolod, Launa, sini nga hapon. Nagdangat sa second alarm ini. Ang area ginakabig sang Bureau of Fire Protection nga isa ka red zone o kung isa ka lugar nga high risk sa sunog. Ginsiling ni Fire Superintendent Jenny May Masip ang City Fire Marshal nga wala pa mahibaluan kung ano ang gintunaan sang kalayo. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, nagsugod ang kalayo sa balay ni Rosalie Alboruto. Wala sang tao sa among nga balay sa natabo ang sunog. Ang mga nagkalasunog nga balay lunsay made of light materials. Rason nga madasig nga naglapta ang kalayo. Dugang ni Masip may kabudlayan man ang BFP sa pagsulod sa mga area bangod tam-an ini kaikit. Gindeklarar nga fire out ang sunog 1:29 sang hapon. Wala man sang may nasamaran sa amo nga insidente. Sa karon, padayon pa ginahibalo sa BFP ang rason sang sunog kag kun pila ka pamilya ang apektado. Sa Biyernes lamang, may isa man kasunog nga nagluntad sa Barangay 39 sa Bacolod kung sa diin 112 ka mga balay ang nagkalatupok. Made of light materials, gidi ang aton nga mga pamalay, tapos ikit-ikit ang aton nga mga wala na gidi footwalk naman bisan sa ang sa mga nasunugan naton nga area tamaan ka kitid gid sa mga halagyan ta.